Wala sang pagbag-o sa mga security measures sang Iloilo City Police Office para sa palaabuton nga Dinagyang 2026 kag amuman sa Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN Summit sa Pebrero. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Kim Legada, outgoing director sang Iloilo City Police Office, iyagin pahayag nga mismo si Police Colonel Roland Bulalakaw, Deputy Regional Director for Operations kag amuman ng incoming City Director ang naga-supervise sa pagplastar sang seguridad para sa nasambit nga mga events. Madumduman nga ginrelieve si Legada kaupod si Police Captain Jeffrey Delgado sang Iloilo City Police Station 2 kaangot sa ginapahayag nga palpak na investigasyon sa natabo nga accidental firing kay Anay Duanya sa Vice Mayor Amy Paz Lamasan. Suno kay Joy Fantilaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, iyagin pahayag nga nag-request ang alkalde kay Police Brigadier General Ligan nga si Legada man sa gihapon ang magapanguna sa Special Task Group Dinagyang 2026. So now, ang tanan nga mga preparations, these major events such as Dinagyang, ang aton nga upcoming ASEAN, there will be at least 3 meetings that will be conducted here sa Iloilo City as the host. All is already set, no? Ang aton mga preparations. Ang Dinagyang may mga augmentation personnel kita from all over the Region 6 that will be sent here, augmented here sa Iloilo City. So far, mayo man ang aton yung pag-secure sa mga events.